Nangin makahas ang ginbuyan nga tinaga ni Capiz Police Provincial Office Director Colonel Julio Gustillo Jr. kasunod sa natabo nga pagpanglutang patay sa mag-asawa nga Noli kag Joara Navarro samtang nagahinos ang ilang mga baligya sa Tapangco kagabi sa Barangay Hipuna, Pontevedra, Capiz. Sa exclusive interview sang Radyo Bandera Rojas, ginpayag ni Gustillo nga tuman ang iya kaakig sang nahibaluan ang nasambit nga krimen nga amo ang nagtulod sa iya nga magtan-ay sang reward money sa makatudlo sa ginaligar suspect nga si Sultan Oquindo nga anak ni punong barangay Reste Oquindo. Suno sa opisyal, 100,000 pesos ang ihatag sini para sa sinuman nga makadakop kay Sultan kag 50,000 pesos naman para sa sinuman nga makahatag sang impormasyon natuoy sa lokasyon subong sang suspetsado. Init gid ang ulo ko sa amo sina nga ginhimo sang tawo dira nga imagine napatay ang mag-asawa. You can imagine anong matabo dira sa ilang mga kabataan, sa ilang pamilya dira, no? Daw mga manok lang yung pamatay dira ang mga tao ngayon. May bulan nga sa karon nagapaday ng hot pursuit operation sa mga kapolisan batok sa suspect kag may hugot naman sila nga koordinasyon sa mga otoridad sa kaiping nga mga banwa kag probinsya nga posible lutsan kag panaguan ni Sultan. Ginpahayag ni Gustillo nga ang reward money ang magahalin sa iya personal nga resources sa katuyuan sini nga mahatag ang hustisya para sa pamilya Navarro. Nagpabutsag man ini sa pamilya Oquindo sang kahandaan sang pulisya nga asisteran sila kon voluntaryo nila nga ipasungka sa mga otoridad ang ginaligar suspect na si Sultan. Balita nagikan sa probinsya sang Capiz. Ini si Kabanderang Roldan Bisana Villarreal. Nagabandera sa matud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera.